Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang mga aksyon reporters sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayanan, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado. Yari kita sa pagpangalagad sa Sabado nga edisyon sang inyo sining palatuntunan Hulyo 17 tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan kabayuntang okslang kita sining inadlaw sa sining adlaw sang Sabado mga kaaksyon. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan okslang liwat kitang magainot danaya. Tubtob kita sa Tagna Launay Media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Kalakip pa ng aton sining mga kaaksyon nga nagapamati sa sining adlaw diri sa mga kapurukan kag kabaranggayan. Kamusta kamo ya mga kaaksyon namon sa kanginan? Steady pulse lang kita ha. Kung why kita sang dapat nga kaladtuan kag hindi man tama gid ka importante, mas maayo nga magpahimo nung lang kita sa aton sining nga mga puluyan. Kay kung kaysa hugid kay ang sitwasyon to hindi ta maintindihan pa na. Sige lang basta importante kung anong mga health protocol nga ginapatigayon sa aton sinitag sa ka mga lugar malampuwasan tagid ni mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta nga ito sa mga kaaksyon diri sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon. Okslang kita sa aton sa mga kaaksyon sa mga kaprobinsya sa mga syudad kag banwa blad diri sa probinsya sang Negros Occidental kag Oriental side kag Bugos nga Rion 6. Kamusta kamo iya mga kaaksyon namon sa kanginan sa mga kaprobinsyanan diri sa Rion 6?
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Sige, samtang nagchibog ng halos kalabanan ng iban sinig preparar pa, pangita pa sang palanyagahon sa sinig nga udto, inopdanay kita sa kinanda na ko ang inyo sinig aksyon sa kaanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:43 ang aton oras. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? Manginkaw pod ta si Aksyon na Brian Morden. Moscovado Mill Plant gintukod sa syudad sang Kabangkalan kag masobra 1 milyon nga kantidad ginturnover sang probinsya sa mga mangunguma sa banwa sang Valladolid. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Art Tayhopon kaso sang COVID-19 sa Bacolod. Liwat nga nagsaka, masubong adlaw, Vice Mayor Elcida Familiaran, nagakabalaka sa mahimo matabo sa quarantine status sang syudad. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa, investigasyon kag pagkilala sa 3 ka mga sospek sa pagpatay sa 53 anyos. Ano ini man? Sa Banwa sang Tubuso nagapadayon na no ini wala man daligid lang no sa nukpo ning balita ang kay Aksyon Eric Magbanwa nga headlines na no tong mga balita ito dali lang kay sa nukpo maning balita Aksyon Eden ba hoogid. Ang balita sa BCPO, pagkarunan tara mga kaaksyon kung may balita ang BCPO samtang sa nukpo investigasyon kag pagkilala sa 3 ka mga sospek nga nagpatay sa 53 anyos nga may sa banwa sang Tubuso nagapadayon. Samtang sa balita sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, Philippine Army sa Rion 6 nagpasakop sa bike nationwide for peace and justice. Ambot ko nila ning programa sa Pilipinas Philippine Army kung sila gid maning nag-initiate sa sining bike nationwide for peace and justice mga kaaksyon. Kaya hindi lamang diri sa Negros Occidental daw bugos nga Rion 6 ni base sa nakita naton nga mga pictures nila sini mga pictures sang Philippine Army ato na hibaloon karon dugay-dugay. Samtang sa balita naman sa siyudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib, duha ka mga dump truck nga kargado sang filling materials ginadakop sang Provincial Environment Management Office o KONPIMO. Ano ni, wala license, din siya nagpanguha sang mga filling materials nga ini. Ay, marusad yang information ini ay. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Huli. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:47 ang aton oras diri sa pagpangalagad sa Aksyon na BBB. Samtang nagpamati kamo kag naka-tune in na kamo diri sa aton sining pagpangalagad, daligid lang ha kay mahinang kalaban I-like lang kag i-share ang aton sining Facebook page
kay hatagan ta na igtalopangod sa dili gid lamang madugay sa mga nag-likes kag nag-share sa aton sining programa diri sa Aksyon Radio Bacolod kag ang yara sa Facebook page kag sa mga kaaksyon ta sa website sa www.aksyonoradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton, welcome diri sa inyo sining palatuntunan karon dugay-dugay mga mensahe ninyo pang basahon ta ina diri sa aton sining pagpangalagad pag may time sa inyo sining palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang kaya rin ang resulta na iho sa unang draw sa Small Town Lottery o Conistiel sa sining adlaw sang Sabado, July 17, 2021. Yari ang resulta sa Small Town Lottery Draw. Yari ng first draw result naton mga kaaksyon sa STL 36 kag 2 liwat 36 and 2. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing. Ayos, sige, dali gid lang ha sa mga kaaksyon ta kay pang tirahon ta niya na sa unang mga nag-likes kag nag-share sa aton sining programa. Ayos. May lang pagpamati kay Helen Sarreta, no? Helen E. Sarreta. Ay, partisin day Helen ma. Jan Acosta, may lang pagpamati, Madam Virginia San Antonio Alpenda, and Jovi Cabana, no? May lang pagpamati kay Jovi Cabana. Mariuga Ray, Niepes A. Jasmine, kag George Kamartrin, George Nitramak, no? May lang pagpamati. And Christine Milias Villalobos, may lang pag-monitor. Noel Amisqua, Atiya Kim Eriman, kag Madam Ems Aboso. Thank you so much, kids, sa inyo nga pagpamati. Kag lakip naman sa kay Lilian Barbasa, Amifil Ormando, Jolly Militado Patrimonio, Ronnie Mananghaya, Alvin Joseph Gabayron, Idel Tantano, and BMF, correct ni siya. JJ Parinyo, may lang pagpamati. Madji Hipaya, no? Jojo Aloham Armamento. Salamat kay Jojo Armamento. And Mini Olyadas, saliado ni sa or sa dalyo, no? Mini Olyadas. Kay Merly Dolido Magallanes, salamat kay Merly. Sa kay Remedios Constantino, Eleanor Regby A. Agravante, Joel Aligato Jimenea, Benigno Malacao, Francisco Villarante, kay Hansamo Akako, ay Japan, sige, Liberty Benitino Baldo, Tito Corrio, Evangeline Dadji Eres, Maniapaw Almuhia Regine, Core Vidaha, Jesmar, Karen Sibanghilesta, Alex Aricaya Bibanyo, no? Dennis De La Paz, may lang pagpamati. Dennis De La Paz, May Robles Bansuelo, Reading Alohamento, kay Carlos Luna Mahinay, Dare Devil, may lang pagpamati. Dare, no? Dare Devil. Ay, perti. Sa kay Inting Biboso, Lilian Tadina, Jocelyn Libon Dispoho, kay Wala Gidlang. Thank you so much, Wala Gidlang, no? Arnel Po Disamparado, kay Toto Mark Vicineb Doloritos, may lang pagpamati, no? And John Del Dalumpines, John Del Dalumpines, Butch Choi, may lang pagpamati, Butch Choi, and Emily Hindrala, Nanette Agwa Kalimbo Sahod,
sa wood. May lang nga pagpamati na net, na? Kay Richel Bonilla, Ros John Sino Gonzales, Rodelin Ilino Manalo Pilar, and Alex Montesa. Present na siya, no? Si Alex Montesa. Ay, puwerte. Kay AJ Baldo Amorin, may lang nga pagpamati AJ. Kay Karim Balderrama, may lang nga monitor, pamati lang sa papabungkoy niya, sang panukoy. Salamat gid Karim Balderrama. Kay Hilin Sarita, may lang nga pamati sa Kapadan Inayawan. Kawayan siya. Sarita family, watching from Morsia. Ayos. Alvin Joseph Gabayeron, wala gid ba? 37. 60 guro to. Ayos, Alvin Joseph Gabayeron. Jole Militado, no? Ara naman, patrimonio. Jan Acosta, Jerry Asiro Jr., and Calvin Chavez. May lang nga pagpamati sa ang akon mga X-Men sa ila master si Among Panday nga si Iti Pentor Richard Jack kag si Marky Boy alias Bungol. Ay, puwerte. Ronnie Mananghaya sa Saudi Arabia, na siya. Present na siya. And Alex Montesara naman, Kare, nabasa tanin kay Balderrama, no? Kay Miss Eva Marie Alvarez, Mambanisan Nis, sang Barangay Tangob. Salamat gida, Alex Montesa. Christian Kasipong, may lang pagpamate kay Nung Rode Abano, sang Barangay Manghanoy, Lakasiliana ni. Christian Kasipong, Edmundo Tila Dokto Danoy ho, sa Barangay 6 Kabangkalan. Thank you gid. Gian Resicio, Barrio Gare, ara naman, no? And Ana Sinoro, si Alvin Joseph Gabayron dra sa Amulong family sa Singkang, shoot out lang. Thank you gid Amulong family. Wala gid tada, wala gid lang, no? Galantaw sila sa barangay Sarait Hinimamaylan City, no? Daligid lang mga kaaksyon, balik kita dugay-dugay sa aton sining pagpangalagan. Wag sa Ganadon ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog Kaghanturawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:56 ang aton oras, 11:56 na mga kaaksyon. Pwede ba lang maghubi na may edad na? Pwede gid, no? Kinanglan talang DTX 500 capsule mga kaaksyon. Sa mga kaaksyon ta, D3 Bayo, anay ho, D3
11:58 na nga tunuras 11:58 na mga kaaksyon sa iluhan taneng balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol kay karon nga adlaw ti ang Philippine Army sa Region 6 nagpasakop kung sila nag-initiate sini sa Bike Nationwide for Peace and Justice mga kaaksyon. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Rex, correct, no? Nagpasakop gid mga katapos ang Philippine Army. Hindi ni sila nag-initiate? Gin-organisa action na Rex ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. And daw LCAC bala action na Rex. Okay. Yan isang LCAC. Sunod diri kay Army Major Senon Pansito, ang spokesperson sa 3rd Infantry Division, ining Bike for Peace and Justice, ang ginaupdan man sa mga katapo sa Philippine National Police, ang mga bikers enthusiast naton diri sa Bacolod, Negros, kag of course sa bugos nga Western Visayas. Actually, nationwide campaign ini aksyon na Rex, ang ining nationwide activity rather sa mga otoridad. Now, katuyuan diri action Rex dala ang paglaom nga tuldo ka na bla action na Rex ang ining insurgency kag hindi makatawo nga ginahimo sang mga komunistang hubon. Ini nga ginapahayag man ni Major Senon Pansito kag ehemplo niya diri action Rex ni Major Pansito. Di ba lang ginatabo nga pagpamatay sa New People's Army sa mga inosente nga sibilyan nga ginapatuktuan nila. Ikaduha diri ang natabo man sa kay Keith Absalon bala action Rex amoning bikers nga gintimalas nga nalapakan bala ang landmine kag Sa dini? dito sa Masbate ni although sa iya layo gid man ini diri sa aton sa Western Visayas. Pero nasang komo na tabo dito sa Masbate kag may pagpang-ako man on the part ng New People's Army dito sa Masbate. Ang challenge nila sa karon aksyon na Rex nga dapat ipasurrender ang ining NPA nga o kung membro sang NPA nga amo mismo ang responsable nga nagbutang sang bomba o kung landmine kag nagfinishing pa diri sa pagpatay kay sa bikers nga si Keith Absalon. And isa diri aksyon na Rex ang ginalauman man sa mga katapo sang Philippine Army kag ang iban pa nga kasunod sa sining kampanya mapaluntad pagid ang katawhayan hindi lang diri sa Negros kundi sa bugos nga Western Visayas. Ari ang pahayag ni Major Senon Pansito. There should be no place for this Communist Party of the Philippines, no People's Army, who up to now are espousing violence, are espousing terrorism, are espousing violations to the international humanitarian law. Ito po bang Absalon na patay po sa Masbate, does he died dahil po sa tanim bomba? Ito naman ang Masbate kasi hindi nakaparte ng 3rd Infantry Division, pero base doon sa mga dokumento na akin din nababasa, yun may pagpasabog ng bomba. And at the same time, mayroong pang finishing, binaril pa mismo yung tao. Ayaw natin dagdagan yung sakit doon sa pamilya, no? Yung sakit na nararamdaman ng pamilya. Pero ito yung katotohanan. Sila ay nagbabike lamang, ordinaryo mga citizens. At this cannot just be sabihin lang na NPA na nagkamali lang. So if there is an intention to kill, kahit sino pa yan, sabihin ko nga, kahit kalaban pa ng NPA yan, kahit sundalo pa yun nandyan, na bombahan mo at ipipinish mo, that's actually cruelty. That's a barbaric act. We cannot draw where on this earth we can get justification na dapat patayin yung tao na nandun na wala nang magagawa to defend himself. Ang sa amin lang, unang-una, nagpapasalamat kami doon sa mga organizers. We have to accept, hindi naman kami sa 3rd Infantry Division, hindi naman sa Army ang organizer ng activity na ito. Pero kami very willingly, we join this activity because kailangan talaga natin magsama-sama. Pag ang usapan is usapang pangkapayapaan, ito ay usapin na hindi lamang para sa Army, para sa PNP, para sa gobyerno. Kundi usapin ito ng bawat mamamayang Pilipino. Ang nakataya dito is yung kinabukasan
hindi lamang na sa atin bilang individual, kundi kinabukasan ng buong bansa. So, sa mga panahong ganito, makakaasa kayo ng buong suporta ng Philippine Army at sana nawa, hari nawa ay talagang maghari pa ang kapayapaan dito sa ating bayan. Aksyon Rex, kabahin kita manginisag pahayag ni Army Major Zenon Pansito. Diri sa Bacolod kag Negros Occidental mayari man kita sine. Sa Negros Occidental o sa Bacolod kaginagin umpisahan sa mga katapo man sa nga kapulisan kag 79th Infantry Battalion. Sports enthusiast pinumpisahan kaginasurod mismo sa compound sa Bacolod City Police Office. Sa compound lang sila naglibot-libot? Hindi sir, bali nagtipon sila Action Rex, no? Nagtipon sila kagagin libot ang pila ka mga lugar diri sa syudad sa Bacolod, especially on the major roads. Kaginan naman dito sa area sa Banwasang Murcia, may ara man aksyon na Rex, no? Pila ka mga bikers, police, kag iyan naman sa 303rd. Sa Northern Negros aksyon na Rex, may ara man mga kapulisan sa Gyapon. So, daw tanan ni guro nga banwa kag syudad siguro nagro bike ni? Sa aksyon na Rex sa tanan ini kay nationwide nga kon panawagan man sang LCAC nga updan ang ini nga kampanya aksyon na Rex. Report sang patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba, balita sa patrol mga kaaksyon, no? Si President Joe Biden nagpabutyag ang social media nagatugal ang inisang misinformation about sa COVID-19 and vaccination nga nagpatay sa mga katawhan mga kaaksyon, no? Puwerte. Siling ni Biden, dapat ang publiko mahinalungon sa sining pagpagwa sang makatalagam nga pag-spike sang COVID-19 kag patay kag nagbalatiana ang halos kalabanan nga mga katawhan sang kalibutan bangod sang COVID-19. Gani man, tiya mo gini, nagpagwa si US President Joe Biden sang information parte sa social media misinformation about COVID-19. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:06 ang aton oras sa mga kaaksyon ta sa Anton Plaza Balsop ang habo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:07 ng aton oras, matapos ang balita ni Aksyon Alvin sa iluwantang balita ni Aksyon Art Tayhopon sa Bacolod City Government Center. Kaso sang COVID-19 sa Bacolod, liwat nga nagsakaho subong adlaw. Vice Mayor Elcida Familiaran nagkabalaka sa mahimo matabo sa quarantine status sang syudad. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Art Tayhopon sa Bacolod City Government Center. Aksyon Art. Aksyon Art sa mga reaksyon ni Vice Mayor Elcida Familiaran matapos nga ang real time o kung subong nila nabaton sa city ning kadamuon sa cases sa Bacolod. Pero ang report sinisang DOH karon pa sa hapon, no, mag-ipagwa nila. Pila ko no? 160 plus. 160? Kahapon? Pila to kahapon? 123? 123 kahapon. 123?
Oh, 1, 2, 3. Subong gani nga adlaw to program para sa hapon makitaan sa DOH posting mga pila gani 160. 160. Amo na ang ni Vice Mayor Elcid. Ti sining Damo ba? Gani, ti sining diri sang BC alkalde amo na ginakamalakan naton nga kay under pa kita subong sa Action Rex mo. GCQ? Ano sa observation sa National Block kung GCQ ta with HR o kung high restriction, heightened restriction, pero tisiling niya kung makita na karon sa national IETF nga daw ay ginto ang atong status. Di ba si Bla? Kaya sila niya ang isa sa basihan diri ilo gani isa kadlaw lang ang nagaliga yung nagulpiada lang sila hibo ECQ. No, ang Iloilo City, sila ako lang yung rin diri sa bahin sa Bacolod City. Sa Limalawag, gati si Familiaran, chairman man sa local IETF. Pero kagabi, way siya natin sa meeting sa team ni Mayor Bingipod sa EOC. Since nga may una siya, nga scheduled na meeting, hindi igid mapaiway kagabi sa Lex. Pero sila diri ni Familiaran, in real time, nga ang kadabuon sa cases sa Bacolod, isa ini sa mga indikasyon nga barasihan sang evaluation possibly na himoon after a week sa national IETF. So, sa di nagahalin ang positive ni man, di ni nabasihan nila man? Ang mga gina-test ay ginapadala sa mga laboratory nga una may contact tracing, may positive ang isa ka lugar pagkatapos contact tracing amo lang ginapaidalom sa swab test per barangay ni sa aton kung sa isa lang ka lugar ni kuan ni Action Rex subong sila ni Vice Mayor Elcid kalap ang kakatabo subong mga isa ka balay halos ubos kung matapikan mo ayaw mo na? Kaya grabe tayo isa ka balay ubos ang isa ka balay kaysa ito isang nagkabimbro ay kaka-positive after nga mag-contact tracing. Ang sa trabahoan nga ni subong hindi na masyado ang cases aragid sa mga household so like sa ang isagid sa gilalang tao karon sa New Sima ni ginatutukan diri sa Bacolod. Alin patos ang nagligad nga si Mana taas ang ato numero kung isip-isipon dako-dako ng numero nga nagpositive diri no halos lang pumuluyo tanan positive na sa Bacolod mo. Ati kay galing mo na may mga nag-recover man mo. Amo na galing kay after 14 days may negative naman kay nagka-recover. Mas damo galing ang sunex ang kuan ang porsyento sa mga asymptomatic inabang way sa ginabatyag ang iban way gid ya bisan sipon way sa ginabatyag sa lawas nila pero positive sa COVID-19. Tibang mo dila sa ginahimo agresibo nga pag-contact tracing. Amo nang hambal ni Ili Lopos linya puro malang positive cases pero ang kaluluoy ang mga tao kay wala na makaon hindi kita mapatay sa COVID kundi patay kita sa gutom. Sigihan ninyo da. Amo na ang problema. Amo na ang problema. Ito ay para sa nang-isik yung mga tao. Karoon din sila mangita. Mga driver din nila mangita. Ikalanunod lang sa tiya ba kung muna 15 days nga ara kasi mo puluyan hindi kagagwa din ka mangita pagkaon sinaman. Why? May lang kung may supply ka parehas kay Action Art Tayopon nga 15 days. Bisa manghatag pa sa another 15 days. Waya problema? Kuloton niya mera. Pero yung supply ko daw mo na question. Ayo. Ay, bisan bigado ka lang kung may sawang Action Rex. At least Gani man. konting ka lang. Amo gid ang mabudlay gid sa tanan. Baw gid. I don't know. Ambot lang. Kapay pa, no, ang sunod sila nga may nadlaw cases mga amat-amat dahil daw. No, ariyo ang confirmation kagparayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Ang akong observation, ini for the past 3 days, nag 122, 101, 123. Action Art, karon 160 ta. 1 week man lang ginatag sa aton, no? Okay. 1 week for ma-observe sila of development. So, ilang taon ta ni? Hindi may indication. Magamuning 160 karon basi kung magliwat after 7 days. Correct, yung Iloilo, ganisa lang kadlaw eh. Amo lang Action Rex ang parayag ni Vice Mayor Ang Elcid. Iloilo isa lang kadlaw.
si Ginquanto. Parehas lang sa aton, de. Kwanto ba? Te daw inoras lang gani itong nagkalipas, tapos ano sila gani? Nag-isikyo eh. Isikyo kay may personal to nga mga bagay mo. Kaya isa to na. Kay si Mayor nila to ya, tama to kabukal mo. Te karon na igo to guro sentido ko mo, isikyo na sila bla. Ang antike nga may delta to, isikyo with HR to sila. Pero ti siling ni Gob Kadyaw, nga mga isa na tana kabulan sobra na dya. Karon pa lang ni ilang mabatyagan. Sige talaga bulan na. Yan karaya ni kay ang kuhan gani ng kagubernador banda. Hindi man to gindara sa Ililong Hospital. Gani. Ano nga talag mo brasan baka pudag-pudag. Dilta ko no. Sige lang basta mabtan ta lang ni. Basta sa ako lang advice sa mga kakson ta. Kung wala man lang sang dapat nga kaladtuan, paimunong na lang sa puluyan. Pero kung may kaladtuan, gid nga hindi gid mapaiway, ati kadto lang basta importante naka-face mask lang, facial da, social distancing. Wala man na diferensya di sa aton, wala pa man ta ginalimitan, di ba? Away na yan. Pero galing ito mo na kuhan lang din, sundon gilang health protocol. Oo, sundon ta lang kay way man ta na perdihon, pagbalik ta, pagpuli ta sa aton, puliyan na mumangyapon. Basta importante naga-facial kag face mask. Di kung wala ka na facial kag wala ka face mask, way pa social distancing, ti ano nabi? Matapikan ka, alangan mong basulon si Biblia Canas. Basta importante lang tumanon ta na Actually, Bacolod City, may tukuron. Tukuron nga? Na team. Team? Force ni siya, hindi G.I. Joe. Kalat ako sa G.I. Joe. Why? Basketball lang ako yung team niya. Hindi, kwan. Ang gintukod rin na team nila, ining pwersa na magadugang sa monitoring team, amo ini ang Delta Force. Delta Force? Ha? Delta Force? Ay, ka-Delta variant mo. Delta Force. Ako lang ginabal ni Dr. Visuruan. Ay, may Delta Force naman, Galia. May Delta Force ang makulot. Monitoring team na liwe. Magamuling sila. In fact, gindugangan ng mga tao sa airport kag dira sa may seaport, no, sa Puerto. Kaya Delta Force, mabuling ni siya monitor action decks. Galing kay today, si City Adela and the rest sa may UC members, Office of the Mayor, ginahulat pa kay sining ni Dr. Chris Orogon yung pagwa sa Mayor today. Do add-on ba na sa executive order number 39 niya, kaya na mutang specifics. O kung may mga gindugan dito, nagkabahin sa resort sa emergency meeting nila kagabi, tingnan mo ng basihan naman para sa mga regulations nga ipatumag rin sa Bacolod sa sunod nga mga inadlaw. Ano ini kag nanong resort sa ila dan sa ila meeting naging patigayan kahapon action siya si Dr. Chris Damo pa siguro pundo, no? Ang ano? Damo pa pundo. Sa bangko sa bangko. Ayo, pro sa ayuda sa pumuluyo, way na iayuda ng local government, pro sige gyapon, no? Sige lang, wala kayo pwede mo niya kapangutang wala kanyan. Yung sa bagay, pwede lang kapangutang. Yung kanamos ang naghahanay itong mga pungsod nga pila utangon nyo. Pila. Bastang saka, okay lang ha. Ano, bastang isla, yung kwalya, muna lang yung island sila. Ay, kasadya man nino. Sige. Collateral, sige, ang kwalya, ang mga isla. Ano, ang portion lang sa palayag ni Dr. Chris Orogon. Mga measures na discuss kagabi ang mga masunod. Una, ang mga ginatawag natin na strict compliance with the minimum health protocol, social and mass gatherings because these are potential super spreader events. No? May ginapasan si Mayor Bing isa ka executive order or memorandum na kung sa diin may ara kita ginaporma nga Delta Force striking team, no? Amo ni siya nga aton nga monitoring team na para at least ang atong minimum health protocol will be in place as far as in preparation for this particular entry of the Delta variant. Ang pagpapaskog naton sa PDITR strategy naton, prevention, detection, isolation, treatment, kag integration.
ang paghanyo natin sa mga hospital sa diri sa siyudad sa Bacolod, private ka government hospitals sa pag-increase nila sa healthcare capacity kag ang aton nga pag-enhance sa genomic biosurveillance. Tugod sa Lunes, tanan nato mga specimen no nga qualified for genomic biosurveillance ato ipadala kag i-coordinate sa regional office. Ang pinaka-importante gid sa discussion naton kagabi pagpabaskog sa ato nga border control, ang pag-coordinar sa mga mga arrivals naton nga mga bisita. Mabutang pata border control nga GCQ gani Negros Occidental kita ya with HR pata ya ma GCQ pata. Hindi, ang ginamit mo na grab na support o. Pero ang problema, sino ma-spearhead sang Delta Force nang ginatawag ya? Si Delta eh. Hindi karon pa naman balay, karon pa si Mayor. Basi si Dr. Chris Rongon po ng ma-spearhead sang Delta Force na nga actually process ni kagang hilimuon nila do nahimo naman isadto gani sang iban nga grupo tong gintukod-tukod nila ho nagladula man lang ganito. Amo man lang ni gyapon. Ati ba siya kitila ini mo Delta siya mo. Galing kay Delta siya mo. Ay do. Tigilan umrahan mo naman na siya tikang naman. Agad ma-justify nila. Mapunggan si Delta. Wala sunod sa iya pagkakas na naton sila unto or sila hapon basi mapagawa na ni Mayor add-on or additional sa iya sila naging paggawa ng executive order number 39. Ang ka-aksyon nyo, ang sunod tayo hupon na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ang problema, subong trabaho, kulang na gid eh. Dre sa Bacolod, pila ka mga baligyaan na nagsira dire. Why nakita sang ay sus Mario ni sigarapon. May mga Delta Force pa silang nabalaan. Ang ilimuon lang danin niyo, ayoon ang tawo nga hindi pag gusto lang dapat may takop ang nawong sini, may face mask, may face shield, social distancing. Amo man lang na, ano pag ang salita na katukod-tukod Delta Force mangayo pagid budget nga lainaw sa prangkang istorya para sa sinang grupo nga ina, para magiho sa sinang amuna, para nga budgetan naman ang nga sitwasyon ng aton. Kita wala kita against. Importante lang dire, tutukan ta kung paano ta mahaylo ang pumuluyo sa mga pamaagi nga malikawan ta si COVID-19. Amo na dapat dang himuon ta, hindi kay matukod kita sang Delta Force. Delta Force para ano? Para mangayo naman budget to nga lain naman. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ay, kasadya. Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:21 nga oras, kadtuan tanay balita ni Aksyon na Brian Morden. Mapakapitol tanay, Kapitolyo Provincial, Ari Moscobado, Mill Planto, amuning mayo ho, gintukod sa Kabangkalan, Moscobado ha. Amuning daw lain siya sa sugar nga refine ano pa na nag-iban nga parte sang sugar ang Moscobado mill plant daw mayo ini no. Moscobado masobra pa 1 milyon ka kantidad nga gin-turnover sang probinsya sa mga mangunguma sa banwa sang Valladolid. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Brian Morden sa Kapitolyo. Action Brian. Action Rex, yung datang Delta Force. Tigay mga Delta Force naman mo. Dito sa Antique ho, din booking na sa gobernador. Gani, gin booking na to sila ni Goba Kadyaw. Iya sang sano patuya sang February patong duway ka mga tigulang di nag-March na hasta subong nag-June na mo papagwa sang information nga mo ni. Ay ho, sadya gid. Ay, din gid kita pala sini. DOH no. Aray balita ay bahon ka naman nagsumirek sa. Ariyo balita yan na namin dito sa may Barangay Oringaw, Syudad San Kabangkalan, nag-ceremonial na groundbreaking sa nagligad ngadlaw sining Moscobado Milk Plant Action Rexo. Ini amuning mayo ni sa diin ni man.
sa Barangay Uringaw sa Kabankalan. Uringaw din na namin ng Uringaw man. Suludlo na. Hindi lagi ko familiar pero may kilala ko na nga si Ponsian Magaso Dragay Star okay. Pagmalay ko. Oo, dito ginto po Action Rex ito lapad man tong katubuhan man. Ining Muscovado mill plant nga ini gintambungan gid ni Governor Eugenio C. Lacson. Kagato man dito ang Department of Agriculture Region 6 Executive Director nga si Remilin Ricoter sa pag-hatikutar sining nasambit iyang mill plant Action Rex. Ini siya pagalutuan ini sang sugar dira pagkanto nagli sa CPSU sa Mag-Aso Falls daw dira na dampi Mag-Aso Falls. Ay si Action Rex hindi ko familiar. Kay si Action Elmar nagtipis ako no didto na kuno to didto na si Action ano ganini lipat ko ang first nimo blato isulat tabi nalipat ko James. Hindi ang luwas bla kay James Bla si Action RJ ano na to man do taga-dra na siya. Okay. May kwan ini mo mga 200 lapad no lapad Action Rex. Ang tanan Muscovado Mills meaning ang nagaprodukto sang kalamay may i-share man dira or nano man? Yes, Action Rex kundi may mga kalamay gid ya sa sentral na ya. So pwede kada ya ka may mga miyembro ng Action Rex nga ila sini nga tubo pwede dira nga lutuon kay gimo nga Muscovado Action Rex. Oo, ti namin niya ikay kahigan mo sang ibos kag kwan sang sabi ko patuluan balhas. Siling sang hindi daw kwan na lang ni sang unang mga ginagmay lang ang mga kauturan taling niya ang gabilog-bilog na ho mga kwan na amo na mga gap kinapala ko no mo. Ay perte pero Muscovado gid ya. Muscovado ni Action Rex kay kapag gina-export na ni Gani man. Ginadala sa ibang nga pungsod, tinapilian ang Negros Occidental kay kabalo naman kita sa bugos nga Pilipinas. 80% ya sang tubo gikan diri sa aton sa Negros Occidental mo. Dina kun way pamobo si mo Beach Resort pasaka sa Murcia, no? Ilaban. Na maligya na halos tanan. So nadungduman nga dira nga lugar nami gid patukuran sini. So nagapangabay diri si Governor Lacson. So sining mga 200 ka miyembro diri nga dapat talungan gid nila ini. Hindi lang kay usanan ini within 5 to 10 years dapat mintinahon gid ini kay pala nga buhian nila ni Action Rex. Pero iyan isang gobyerno probinsyal? May share din gobyerno provincial kay yan ka national gid Action Rex. Okay. Yan ka gobyerno ni national nga ginpagi gid sa provincial government kiti ang Kabankalan sakop sang probinsya. So may share diri ang Negros Occidental nga tinutuyo diri nga ang mga pumuluyo na maka-producer na sang tubo maka-income pa sa ila sini nga Muscovado Action Rex, ano? Amo malaning tinutuyo gid sinite gin pasalamatan gid ini sa mga beneficiaryo didto kag si Lacson mismo nagpasalamat gid sining nasabit nga proyekto kati way lang sila nagatutok sang pulo pandemya lang tanan kundi maiban nga mga proyekto nga gina lunsar nila para sa padayon nga pagpangabuhi iya sang Pumuloyo Action Rex, ano? Makita ta di halos sa mga kaumhan, mga farmers subong ang ginatutukan man ni Lacson. Ari si Lacson ang Action Rex. Ang program sa Department of Agriculture, I remember ni Secretary Dar, is production and income. No? So hindi lang pwede sige lang ta production pero pigaw sa income. No? So I guess this is also one way of giving our agrarian reform beneficiaries who have stuck it out with sugar oportunidad na makaginansya pagid sila. So ang percentage ng province dili is 30%. Okay? So I hope na nakabulig ini sa kalibutan Society Incorporated and in 4 or 6 months matapos na ni siya sa hambal ni RDK na ampingan nyo giting bill. No? Kailangan magdugay ni. No? Hindi mo pwede
5 lang o 10 ka tuig, baba na, no? Kinanan sa maintenance nyo, dira ang liabi, no? Para ma-maintain nyo, para madugay, gini mag-operate ang bago ninyo ng mill, no? Sa mga miyembro, congratulations, kag mayong buntag kanina tanan. Action na Rex, mula ang palayag ni Lacson na angot sa ninasabit iyang groundbreaking dito sa Barangay Oringao, siyudad sang Kabankalan. Ang balita ng Action Eden kahapon, ang neg-ok na Kapitolyo nag-turnover sang pila ka milyon to sa Department of Education. Subong naman ni ginpangunahan naman ni Governor Eugenio C. Lacson ang pag-turnover naman sang kantidad nga nagabalor sang 1,008,440 pesos ini. Ini ginakabig ini Action Rex nga quick turn around early planting incentives ini sa mga mangunguma, partikularmente dira sa Banwa sang Balia Dulid Action Rex. Ini natukoy ini sa mga rice farmer gid mismo, ining mga nagatanom gid sang humay kag nagaprodukto sang bugas Action Rex. So ini sila pilaw sining nasambit iyang pundo sang gobyerno probinsyal 368 tanan ka mga benepisyaryo gid ang makapilaw sining masobra 1 million pesos. Ini programa nga ginpaagi sa Provincial Agriculturist Action Rex. So padiri sa probinsya ati dako ini nga bulig para sa pagpasanyog sa ila pagtananom sang humay agud masigurado nga makaproducer man sila sang madamo kag ilabi na gid subong panahon sang pandemya, dapat may ara sila sa mga extra nga income ang mga utod naton nga nagapanguma dira sa Valladolid, particularmente na sining nagatanom sang humay Action Rex. Nagatambong man sining turnover sang kantidad nagligad nga adlaw sa ground Kapitolyo Ground Action Rex. Amo Sanday Board members Jose Benito Alonzo kag si Jeffrey Tubula. Ara man to nagtambong gid ang UPA OIC, no, nga mo si Dr. Dina Hinzola. Amo ning bago gin designar dira OIC kay si Dr. Agriculturist na tonto nagkuan mo. I forgot sa pangalan, retiro na sa muning bag-o subong Action Rex. Pagkaronan ko ang tingog sining nasambit karon nga ini nga proyekto sa probinsya karon sa Cagayan de Action Rex giban pagkabalita gikan sa Kapitolyo Provincial. Pinabalita sa Kapitolyo Provincial, Action Brian Morden nag-report una sa balita sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:31. Salamat gid Aksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Daligid lang sa report ni Aksyon Eric Magbanwa, Aksyon Alvin Graba, daligid lang, no? Sa ato sining mga ka-aksyon, pahunay-hunay-anay, panyaga na sa wala pa makapanyaga, no? Malakay Finance Corporation, base ko nagakinang sa mga ka-aksyon ta may tisik ko lang
Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12.35 ng aton oras, 12.35 na mga kaaksyon. Sige, daligid lang standbyan ay sa mga kaaksyon ta, kay mahatag tapilang ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Ang sampilang importante ng mga pahanumdum. Ayos, sige, namyaw tanay. May lang pamati sa kay Ronald Vicera. Action Rex ga monitor lang sa San Agustin Romblon. Great lang sa sawaya nga si Juliet dira sa East Street, no? Sa East Street, Barangay Stefania. And sa kay Neil Brian Balawes, may lang pamati. Tamiyaw ko lang great happy birthday sa bayaw ko nga si Elaine Diazes dira sa Pro 4 Ubay, Barangay Agisan, Himamaylan. Jocelyn Kalamaan, thank you gid. Alets Alphabito, may lang pamati Madam Alets, no? Dira sa Sumag. Lilia Apas, no? Lilia Apas, may lang pamati. Domingo Iguancia, Slingya Lantawa Balamayo, Action Rex, Mascobado ya. Aton dia Delta Force. Gani man Domingo Guancia. Ayos, thank you gid minga. Dodds Servino Quinto, no? May lang pamati, hotline sa aton sining SAP anniversary. Ariyo, 0970 495-1202. 0970-495-1202. Ayos. Dodds, thank you Dodds. Garner Evangelista sa Kalibutan Society na Action Rex. Ay, society Garner Evangelista. Kay Mr. Milili Oligo, salamat gid Mr. Milili Oligo. Okay. And Torres Alex, may lang pamati Torres Alex ga monitor sa Pro Laurel Mansilingan. Ano naman na nga force man subong Delta Force, ano dason nga force man base ang dason Delta Force. Sang mga katawan kay gutom amo na ang ginahulat nila nga ang pamuluyo ang mabuelta sa ila, no? Salamat gid Torres Alexa. Lato-latonta kag pakamayunta nga magsunod lang sila, no? Torres Alex. Thank you so much Alex. Kay Red Bate, linis akong bate. Red, tama na ginakwarta gani man mga maalam. Sa kay Domingo Guan sa lingya ba Action Rex dakop mo gid pila ang budget? Ayo, Mr. Milili Oligo sa Barangay Tangob hangga pamati subong Sip Jos niya si Chuck Norris ang bida sa Delta Force. Si Sip Jos. Thank you so much Sip, no? Okay. Da Sir Grandia. Good afternoon sir. Tamyaw lang ko dyan sa Barangay Tumina, Pamili Postrano sa Postrano Grandia, watching from Parañaque City. Thank you so much Da Sir Grandia. Siling ni Alex Montesa, linya okay lang na sir nga mapatay ta sa gutom upod nila kisa sa mapatay gutom kita sa pulungkuan nila. Ayos, sa kay Elilopo, mga ayo na lang ko kay Art Bisan Caldo na lang kay malugaw na lang kami te Action Art so lagi tada ara. Apit lang to no Mr. Elilopo Kagawad Dimbong Jocampo, good noon Action Rex, may rason man si Pres Biden, media mileage lang ang COVID. Siling ni Kagawad Dimbong Jocampo, no? Paul Spats the third, may lang pag-monitor. Rodoracio ko, salamat gid. Rodoracio ko. Kay H. Darling Macmores, salamat man. H. Darling Macmores. Kay John Diamante, si H. Darling Macmores listening from Orlando, Florida, USA. Hello lang kay Romeo Flores Soxon. Kay Kilkil Nisa, kay Col Salvador Esparagosa. Good afternoon lang kay Police Edgar Ignacio Esparagosa mo siya.
Police Colonel ni sa Edgar retired. Sige, thank you gid. Idmar Dikilia, may lang pagpamati. Greet lang si Mama Bibi, Chay Jusing, Chay Merlin. Nga pamati sila sign on to sign off. Thank you so much, Idmar Dikilia. Humalumina, may lang pagpamati. John Vicente, may lang pag-monitor. GC Alandoon and Adi Sokita Tabilona, may lang pagpamati kay Dante Navarrete, kay Sir Dante Navarrete, Edgar Dikilia, Excel Isparas, kag Andrew Villanueva, kag Tata Chona, pamati gid sila sa imo. Ayos, thank you so much gid Adi Sokita Tabilona. No? Okay, Gino Gonzales Ligarde, may lang pagpamati. Rosalina Arellano Espadero, Toto Dar Aguirre, sang Taktuda Terminal Bangacore. Thank you so much, Toto Dar Aguirre. Gianre Sisiora naman, Alvin Joseph Gabayeron. Salamat gida, Alvin Joseph Gabayeron. Na wala na to ang mga mensahe sa ibabaw, no? Kantuan tabi sa dalom. Kay Aisa di Asis Baluwes. Ano ni siya ni Baluwes man, gagagreet sa aton. Happy birthday kay Elaine di Asis dira sa Purok Ubay, Barangay Agisan. Halin sa kay Aisa di Asis Baluwes. Dindo Sariego, may lang pagpamati. Great lang father-in-law ya. Happy 79th birthday sa Villa Feast Subdivision, Barangay Villamonte. Dindo Sariego ang pagpanamyaw. Noela Misqual, niya for sleep ang sunod sina sir. Sige, thank you gid Noel Amisqua for sleep ha. Sige, Mr. Milili Oligo, gatamyaw lang kay kagawad Timay kag Munit Lobaton sa Mambulak Silay. Ayos. Sige. Okay. Sawaya. Sige. Salamat gid. Nining Bilyar Ong sang Victoria. Salamat gid. No, great ko lang si CG Ong. Thank you gid. Ayos, sige, daligid lang mga kaksyon sa bayan ay matagtapi na ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Okay. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bomboradi, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasbara nga ton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:49 at oras sa aton sining nga mga kaaksyon. Standby na Aksyon Alvin Graba. May nga pagpamati kay paring Alan Navales dira sa Olympia Village sa Barangay Alihis. Paring John Britannico sa Purok Gaisano.
Barangay Alihisman, maayo lang nga pagpamati. Kag sa bugos nga pamilya ninyo dra. Kay Leah Younger Esquivel, may lang nga pag-monitor sa Talisay, Leah Younger Esquivel, no? Kag kay Miles Verano, may lang nga pagpamati Miles Verano, kay Carmi Jimenez, no? May lang nga pag-monitor kay Jeline Salinas, Lloyd Magno, kag Gigi Magno, dra sa Tangob. Halin sa kay Carmi Jimenez. Thank you so much, Gid, no? Sige. Daligid lang kay kantuan taning balita ni Action Alvin Graba, mapanukpo kita, no? Ini may kang tanan sa investigasyon kag pagkilala sa 3 ka mga suspect sa pagpatay sa 53 anyos nga amay sa Banwa sang Tubuso, nagapadayon pa. Yaring kauntan sa report ni Action Alvin Graba. Action Alvin. Action Rex Blanco sa gihapon ang mga kapulisan sa idalom sa Tuboso Municipal Police Station sa pagkilala sa 3 ka mga suspect responsable sa pagpatay tinilikdan nga adlaw kay Rex Gumban, 53 anyos, kag pagkapilas man sa upod sining si Enrique Hilapon, 50 anyos, lunsay residente sa barangay San Isidro, Banwasang Tubuso. Nawasro diri kay Police Major Kenneth Paul Magan. Tod ni siya sang nagligad to nga ginassassinate mo? Oo, amo na aksyon na Rex, subong ongoing pang ila sining investigasyon. Kay hambal diri kagang pahayag ni Police Major Kenneth Magan nga ang ongoing pa ang investigasyon sa pagkuha sang dugang mga impormasyon abi sa ginaaligar nga 3 o na pagkilala sining 3 ka mga suspect action Rex. Kay number 1 diri sa iya nakapunit o kung lunsay nakapunit ining mga suspect sang ginhudlutang ang mga ining mga biktima malapit sa may San Andres o kuna Andres Gumban National High School dira sa San Isidro. Now, dugang pagdiri ni Magan sa karon on the part sa ila nga investigasyon may kabudlayan gawa kay number 1 diri action Rex wala sila sa may nakita nga CCTV camera. Ikaduha, wala pa so far sa may magatindog sa karon sa pagkakilala sining 3 kay lunsay nakabunit action Rex. Dugang pagdiri ni Magan nga ang natabo diri action Rex patay gali on the spot ining biktima action Rex nga si Rex Gumban matapos nga nakaangkon sang malubha nga pilas sa iya sini nga ulo while ang upod sini upon ang kasini nga si Enrique Hilapon nakaangkon ini action Rex sang pilas sa tuo sini nga abaga. Pero naluwas ni siya matapos nga nakapalagyo bala nakadalagan ang ining si Hilapon samtang kinapalapitan ang ining si Gumban Action na Rex. Ginpahayag man diri ni Magan nga sa record sang Tubuso PNP wala man sang record ang ining biktima, wala man sa record nga parte sa illegal o kung ano man Action Rex. Galing di sa karon ang concentration na sa mga kapulisan, especially ang investigador sa Tubuso PNP. Dito man sa pamilya nagapakik-angot base sa posibilidad may natawo nga naaki kung nangakik sa iya kagaiban pa. Ari aksyon na Rex ang pahayag ni Major Kenneth Magan. Unfortunately, sir, wala Japon kita, sir, sa identity sa suspect. Gawa nga, sir, na nakabonit. Kagang mga witness naton, sir, is wala gid may nakakita, sir, sang natabo or sang identity. As initial, ano ang motive, sir? Nga natiruhan ini si Rex Gumban, sir? Wala pa kami gid, sir, kaano sa motive, sir, kasi wala man daw siya sa mga nakaaway lately, sir, based sa mga investigations naman. Till now, sir, ongoing pa rin ang aton investigation sa family. Baka may masugit pa gid sila, sir, or sa mga friends niya kung may ara sila mga information niya makabulig sa aton, sir, kahit so paano
establish natin, sir, yung motive ng pagpatay. Sa karon sir, di na sa mga bangkay sininigon ba? Wala pa, sir, na dala sa ilabalay aram pa sa punerarya. Naidalon pa ni siya sir sa postmortem. Ang postmortem, sir, natapos na sang RX sa Rural Health Unit, pero wala pa, sir, ang result kung pila ang gunshot wounds, kung anong cause ng iya death. Initial sir, bilang bala nakasunod sa lawas. Based on recovered namon, sir, na evidences is 4 entry shells. Then, more na igo niya, sir, is fatal sa ulo tanan. Sa na-rex na recover man sang mga otoridad, ining 4 ka empty shell sang 9mm, pero ining empty shell nga ni pa idalom pa aksyon na rex sa examinasyon whether kung bala ini tuod nga 9mm aksyon na rex. Report nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang kaaksyon nyo, aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon Alvin Graba, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. May nga pagpamati kay Jonel Haliorena, no? Pamati subong si Jonel Haliorena kay Donald Cabasag, may nga pagpamati. Happy birthday kay Mr. Rolando Patricio, no? Karon nga adlaw Donald Cabasag kag kay Liberty Binitin Obaldo, happy birthday man sa iya sining bata nga si Venus Jane Obaldo Haneyo, kag sa akon nga po nga si Patrick Maghari, buwas nga adlaw sa Barangay Manslingan. Ayos, thank you so much gid kag happy birthday in advance sa kay Patrick Maghari. Kag subong happy birthday kay Venus Jane Obaldo Haneyo. Sige, sa mga ka-aksyon ta, standby na aksyon na Eric Magbanwa, life extension na vitamin D3, nag-supplements ang vitamin kuan nga iniho sa sining di na natong itong headlines BCPO handa na sa paggamit sang body cam kung ipatuman na sang Police Regional Office 6. Sa detalye sining balita, aksyon Eric Magbanwa. Go ahead please. Okay. Aba, go piho ba? Okay, please, ha? Okay, basta ikaw, bimula ko balita sa Bacolod Police. Aba. Dulaan lang balitang iba, hindi lang BBB. Correct. Ayun, di purma. Kuryente, tako magamuna, no? Ba, makuryente, ha? Kuryente ang BBB Salbaron. Bahala ng iba. Okay, ha? Kung natatirata, hindi na pwede nga way balita sa BCPO kung PBB program. Okay, ate, wala kita na. Ara na, kulwaon na lang na. Sa diin man. Pabuta na. Ayun, di purma. Basta kulwaon niya na, arigmat ko na dayon mo. Ulat na ka mga kay Lawago ka lang, ika 105 ka, ang lawag 5 Kunti ba? Lalayo pa eh. Mukha ni ulat na blang. Yoga pangilke ka nga, kung sining mga katulanan na. Ilaw kinanglano, no? Ayun, di purma. Ay, sige lang pala, relax na pala.
Sige lang Dahil ilang lang sa Maabot gid nang tinion. Dahil ilang lang sa pagpangamuyo. Ati laban Eh, maabot na lang grasyang hindi pumapaktan. Ang laing kong muyo lang bilin law. Sige. Ayun, di porma. Muyo kag munga. Ang guwa siya na nga eh. Nga, kundi gani mama. Ang wala dyan kiradak sa Rex. Relax lang bala kay maabot ginapabot mo, no? Ayo. Sa tamang panahon, Sir Rex. Mayo pa si Sir Joseph Chua guro ni. Si Sir Joseph Chua, always na yan. Oo. Sana ni Manuel Ko. Nan. Mga best friend na, no? Expert ni Engineer Marlon Posisyon. Nan. Sa Langilay kasi Engineer Arthur Normandy. Nan. Dila sa Grabe na Takuling. sila. Mo ni mga tao nga mga importante, no? Sila ni Kagawa Jopre sa Panta. Di na na. Kag ni Ayun, di porma. Chad Peria, no? Ate, okay. Mga ilagri nga Mayo nga po na. ilagri nga barangay administrator. Oo. Si Toto Bunbon, tiga pamatig, Election Rex. Gali ka? Si Bunbon, kasi ano, may relay kay Kagawad Jopred mo. Kay Kapitan. Sili niya, ito naman si Action Rex Chad. sa Wado. Sili ni Gawad niya, ano na siya? Hindi, balo ka na na. Ayo. Mayo lang ang pagpamatid Dako ito kagsaka, ito kaso sa COVID-19. Gali? Sa barangay Robles, di kaluluit si Kagawad Jopred ito kay... Galing daw mo sa pang report tong ilang nga mayor to? Ga-report man to mayor nila? Ambo. Magkuntan ta si Loverboy. Kay Loverboy na area mo. Gani man. Ano, Iyan na, Barangay iyan na. Robles, laina? Barangay Robles, laina. Oh, yes. Lain mo, sakop mo na sa Castellana. Gani man. Kundi la Castellana Municipality Report. Kay Mercedes Flores, may lang nga pagpamati Kay Domingo Guancia, Action Eric alias Aka Delta Force kagale. Delta Force. siling ni Domingo Guancia. Delta Force, ulingon sa Delta variant ba? Delta Force kagali Delta Force Grabe man ba? Do mahuya man ta, no? Grabe man si Domingo Guancia. Si pare Jerry Hontiveros ga pangamusta Paring Jerry Hontiveros, may lang ang pagpamatid Thank you, Gib. Mo gani na. Paring Roger Montalvo ka monitor sa ato, no? Paring Roger Montalvo? Sa Simaros Wine Center. Sa Simaros Wine Center? Kamusta na pare koy? Liyo ko tabi pang saway sa may Lusuriaga katusla ko ito kadamo tawo ta. Tinga kami yung saway yahaw. Ayun, di porma. Ang city legal, guro. Siguro mga city legal dahil kito kadamo ko no pasaway. Gali? Si bla kadlaw bla maisip. Nga ganun na daslaw? Ati ka tinumpo ko ba si kung naga Basi na pamati man sa Action Radio? Ati ko pamati way na kaso no, di ta pabuga. Ayun, di porma. Ati ka pamati tabugon. Ko ba ni pare Roger Montalvo ba? Sige ako no makulod bla. Tagalin ka mo dai report lang na pare koy pare Roger Montalvo bla sila pare ano tulok-tulok lang kasaway-saway ka lang. Ko ara man na guro manugsaway galing ka pasalipod lang. Dali guro, galing ka ko nang pasaway guro, ano ka pang saway guro, tigo-tigo patalikod sina, pasaway. Wala ka pasaway man? Iyo Ayun, di porma. Sila nga duwa ba saway na gumaga muna Muna ng budlay, no? Importante ka to pa. Ayo. Bisan late la basta ka to pa. Laban Muna tayo yung importante. Muna tayo importante. Bala lang ka tinumpok, importante ka to pa, no? Si Kirk John de la Cruz ga pamati man Ato na sir. Social distancing kita. Hindi ka maghala ka mo, no? Kamu. Hindi ka mo ni pare Kirk John de la Cruz kung isa mo. Kung matamaan, no? Si Nanay Jim Quebral Salduwa sa Panokoy mayong hapon Kay Mami Ophelia Uy gotoy-utoy gini sa kadlaw. Sila ni paring Art kag ni Kumarita Ninit Iragison dira, no? Laban. Amo ni mga listener tanga die hard, no? Sa Action Radio sa mga noble family da. Kay Kagawad Peter Maymay noble kay Kap Bibing noble. Total GR noble da kay Sir Rex noble da mayong hapon Bagita na sir? Ara. Walang din. Tinano na din. Ano na? Ang bayan lang na Thank you sa report ko Thank you din sa balita mo
Pero trita na yung bala, oh. Serious, di kaya ang Bacolod Oh. Police Action Rex preparado na. Preparado na ang sila. Bacolod City Police Office sa paggamit sa ilang sining body cam, camera abi, kung imando na gidman sa Police Regional Office 6. Kaya according sa kay Police Lieutenant Colonel Lester Yata, ang Operation Chief sa PCPO, na tapos na gidman Action Rex sa ilang sining orientation, kag ang pag-set up bala sa mga computers dila sa PCPO nga nag-set up, no less than gid ang technician halin sa National Headquarters sa Campo Crame sa Philippine National Police. So, ang ining body cam Action Rex sa ni kabilog sa ipanagtag ini sa pulok ang mga police station kag sa iban nga mga unit ka nag-operate sa Bacolod kay dako man ni mabulig ang body cam sa in terms of police operation, batok sa illegal drugs kay wanted person kay kukusati ang ato ka polisan kusa ma-file pa kaso kay ginabutang-butangan basta daw hindi pa namo nga sala ako sa gina-charge ang police nga may planted, no? Pero tungod sa ining body cam nga ara sa police naton iniya mangin serve nilang ebidensya nga wala iyasang ginatawag nga planted o whatever nga mga violation sa pag-aresto sa mga persona nga nagabayular sa naglalain nga mga kaso diri sa syudad sa Bacolod. Pamatian ta si Police Lieutenant Colonel Lester Yata sa interview sa Aksyon Radio. Nakakandak na kita kay ginadungan sa national at random, ginaisa-isa nila ang pagdemo. So, nagkandak ang higher headquarters naton sa operation kag maintenance ang atong body cam. Upod kita dito sa ila. Actually, ari ang technician coming from the national headquarters. Kaya mo na, gin-orient ito ang aton nga computer, gin-set up ya for the operationalization sa aton nga body cam. For now, nagahulak na lang kita sa final guidance coming from the regional office or from the national headquarters nga i-activate ang aton nga system depending sa advice ang technician nga nag-conduct ang ila diri assessment. So kung may go signal, sir, ang Pro 6 immediately i-impose yun dayon ang body cam? Yes, kaya kabalo man kita no nga ang body cam maging part ni sang aton nga mga police operation, especially those sa mga anti-illegal drug operation nato nga ginapatigayan. Ang mga personnel sir nga mag-handle sila at least kabalo na sila sa ila himuon. Muna sang essence ang orientation nga conduct sang national headquarters sa mga PPO, CPO kay para i-aragid persons of responsible nga mag-man sang aton nga mga body cam and at the same time ang mag-maintain sang iyang operation. Kay sang nagligad may mga ngalan na mga ginhata yung aton ng mga stations 1 to 10 nga most probably amo na ang ipag-issuehan naton sang aton nga body cam. Kaya later on amo na ang mag-maintainar in case nga may mag-operation sila man ang mag-dispatch sang body cam sa mga operatives naton. Sa Cadiz, gani ko no doon nagamit na to nila ya? Sa Cadiz? Oo. Kay ang BCPO ya, I understand ang nopo mo man kay ang pag-itsindi ni Police Lieutenant Colonel dati daw simultaneous ni mong ang paggamit siya. Sure, hindi lang sila nga magamit kita yun kung mamayara na. Kita lang may May training pa na ya. Oo, kung wala, but may co-signal kaya Surex eh. Oo, correct. Kung hindi kayo mapaydalom niya sa kinatawag orientation, basi magkalaguba, tanan ng kamera, kamahal nga daan si Jack Surex. Laban eh. Ang tsura mo na yung daw karaboy mo, yun na yung amo mo. Ay na. Kalain nga kamera ba? Tiyan mo nang kaginalong. Ang body camera nga ginatawag kay sa doon ay kasi CCTV mo. Kag ang paggamit siya hindi na basta-basta yung magamit siya katao kung wala ka sa expertise. Ang ginatawag kag hindi ka ma-orient sa paggamit sining body cam kay mahal na Tika pakas-advance man ha? Oo, pwede ka daw ang kalibawas ito itim. Ayun, di purma. Hindi ko ka pakas-advance. Oo, pwede ang body cam isuok mo sa ATM machine. Ang kuwasin na camera picture mo eh. Hindi kaya ang imo nga kwarta, no? Sige na. Dahil kasi Mr. and Mrs. Pablito Benedicto sa Sipalay, Mina, gamamatay si mo. Nga pamatay sila. Pwede ko itong ulan, Rex. Sa Mina, Sipalay. Kasi ko kuno to sila ni Mr. and Mrs. Pablito Benedicto, no? Siya mo, Rex, no? Patutal na sa Simana, kaya na. Ma-relieve ka sa ginatawag nga stress, Rex, no? Biko kung ma-stress na lang tani stress katapusan ginawa ta. Hindi na pwede, no? Kaya may tapos bulan pa, no? Ayos! Sige, report di ka sa Bacolod City Police Office. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon, Eric Magbalag, report sa Bacolod. Aksyon, Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office kay Inday Bernadette Lacson no. May lang nga pagpamati Bernadette Lacson kay pamati sa subong sining mainuras no. Ayos. Domingo Guancio, salamat gid noya. Maria Teresa Hofilinia, Mary Jane Saludares, may lang nga pagpamati. Aprek Mandioya, salamat gid Aprek. Giselle Sigunla, aras Inday Giselle Sigunla. Thank you so much gid. Robert Roma, salamat man. And sa kay Madam Virginia San Antonio Alpenda, mayong hapon dira sa Celine Homes. Pa-shoot out lang kay Telma Igiko, Jennifer Hormigos, Lydia Bustamante, kag Bibing Bailon. Ayos, salamat gid Madam Virginia San Antonio Alpenda. No? Kagawad Imbong Jo Campo, nabasa tanan ni Kayna. Kay Gisa Are, no? May lang nga pagpamati Gisa Are dira sa Pinaginpina, no? George Gargasiran, hingagaw lang nabasan tanan ni Kagina, George. Ang imo sining mensahe. Ayos. Oh, sige. Sa mga ka-aksyon ta, daligi lang aksyon Roger, standby ariyo magkabulig sa constipation. Ining constipation, amo ni siyang ka mga dump truck nga kargado sang filling materials gindako po sang Provincial Environment Management Office o konpimo anong rason sini mga kaaksyon. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Roger Gotib. Action Rex, gate confined gate sa hospital ini 24 anyos nga isa ka motorcycle rider nga sa diin na aksidente kagabi alas 8:45 sa bayan sang Purok Bresco, stop Arigdia, Barangay Tinampahan, Siyudad sa Cadiz. Ini siya ang magapadulong kuntari sa Siyudad sa Cadiz sunod sa report nagapaniwaho sa makaulubog nga ilim noon kang magsutoy ang iya sini nga ginamaniho nga single motorcycle modified ini nga daw kombinasyon na wala sang may waluan kung ano nga klase sa motorsiklo pero ang iya sini nga mapler masyado katunog man kag nagdiretso ini sini nga isa ka karsada balaga wala mahuman ang pagsimento tungod kay naulihi ini may kahoy abi nga ginutod pa dira ang kontraktor agod nga ini ang masimento so bangod sini may kabilya nga mga bulubot kon kamata nga ini ang naigo gidra ang iya sini nga ulo kana kankon siya sang malubha nga pilas sa iya sini nga ulo sang ginresponderan kahapon sa kagabi sa nga Cadiz Rescue Unit nga gaw ini nga gindala dayon sa bayan sa Cadiz City Emergency Clinic apang tungod sa nga dako nga injury sa iya sini nga ulo gid pa kamayo nga ini ang ma-transfer sa Provincial Hospital sa siyudad sang Silay. So ang kaso sa karon yara naman sa Traffic and Investigation Section sa Cadiz City PNP tapos nga nag-responder man dito ang pulis kagin safekeep ang iya sini safekeeping ang iya sini nga single motorcycle
kag ginasakyan nga karon sa custody sa mga katapo sa kapulisan. So maran sa kontraktor wala man sila magkulang sa kung may warning device kag may mga yellow lane ang ining wala pa matapos nga construction sang dalan, bagay nga initanan na pas santugid sa violation o kon sa inatawag reckless nga pag-drive sa sining biktima. Report gikan sa syudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Eri sa aksyon, Roger Butib nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 14 na nga oras, may lang pagpamati kay Brian Salazar Pacardo. Mayong udto lang sa imo Brian Salazar Pacardo. Kag kay Lisa Montecastro, may lang pagpamati man. No? Sige, thank you gid sa inyo sining pagpamati. Dali gid lang kay matag tanay pila ka mga commercial para hindi kita maalangan mga kakson, pamati lang sa SAP anniversary sa ERB kag sa sulit ang papremyo sa Akson Radyo Bacolod. No? Gusto mo bala magkabaton sang 500 pesos nga cash? Basi ikaw na ang isa sa mga tagdaog sang 500 pesos nga cash sa kada adlaw nga sa pagbalik sang papremyo sang madugay na nga mga ginahulat ninyo amuning SAP anniversary sa ERB mga kakson. Kadungan sang ika-52 namon nga anibersaryo, adlaw-adlaw magpanagtag kami sang 500 pesos sa mga listeners namo. No? Ini ang sulit ang papremyo anniversary special sang Akson Radyo Bacolod SAP anniversary sa ERB mga kakson. Tanan nga pumuluyo sang syudad kag Bacolod, sa syudad sang Bacolod kag probinsya, welcome gida. Basta mga listeners lang sang Akson Radyo Bacolod, sumugod Hulyo 16, Biyernes kahapon magabato ng Akson Radio sang inyo sining nga mga entries. Ipadala lang sa cell number 0970-495-1202. Ibutang lang ninyo Akson Radio ang programa kung sa din nabatian ang promo mga kaakson. Kag kalakip man ang ngalan, address, edad, contact number. No? Example, Akson Radio Bacolod, hotline ninyo nabatian, Juan de la Cruz, ngalan ninyo, edad, kag address ninyo, kag telephone number. Amo lang na ang importante mga kaakson. Tapos i-send lang ipadala lang sa 0970-490-1202. SAP anniversary sa ERB. Sulit ang papremyo sa Akson Radyo Bacolod. Ayos, sige, daligid lang mga kakson ha. Standby, manong balik kita sa diligid lamang madugay. Magbalik ang aksyon. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radyo.
Radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan.
Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Ang Aksyon Balita. Banat. Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos sa kay MGS Candido Hildore, may lang pamati dira sa Barangay Sumag, Bacolod City sa Sadgid family. Ano isang Sumag Sadgid family Hildore. Ay gali ka. Sadgid family Hildore, 10 positive is isa patay COVID. Gali ka. Dra sa Sumagda. Sige. Subo-subo ka ni MGS Eheldore, no? Nga balita. Merly Gonzaga, may lang pamati Melry Gonzaga. Kay Merly. Lok Nicor, may lang pamati sa Barangay RSB La Carlota, no? Telma Igiko, may lang pamati mandra sa Estefania, no? Telma Igiko. Lilia Taton, may lang pamati sa Gardenville sa Tangob, no? Sir Erwin Bailon, may lang pamati Kantong Sir, hindi Kanton. Oh. Diony Portiliano, no? May lang pamati sa pamilya Gapo, Negros Occidental. Ayos, Negros Occidental ne. Gapo, pamilya Gapo. Ayos. Lisa Montecastro. Okay, nabasa tanan ni, no? Sige. Arnel Jake. May lang pamati, gapamati ko from Riyadh, Saudi Arabia. Arnel Jake, mga kaaksyon. Sige, kay daw kalang-alang na sang tiyempota, mga kaaksyon sa kay Mary Ann Salvador Tribo, palagas pa. May lang pamati sa Sumag Market. Upod ko pamati si Papa Utay kag Lolo Boy everyday. Tune in gid kami. Thank you gid Mary Ann Salvador Tribo, no? Sige, salamat gid sa inyo sining pagpakigupod, mga kaaksyon. Standby na sa This Is My Life. Sunod na sa Diri Lamang Manugay, upod kay Aksyon ang Defensor sa ngalan ni Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Happy weekend sa inyo tanan-tanan. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon